Wasak ang entrance ng isa ka bakanteng stall sa makabunggo ang isa ka truck nga kargado sang bugas sa Purok Kamansi sa Barangay Banago kaina sang aga. Nagbinuligay pa ang mga rescuer agud makuha ang pilason nga driver nga si Jonathan Pineda nga naipit sa driver seat tugas ang aksidente. Istorya ni Adrian Osinar, nagapanyaga siya sa mabatian ang mabaskog nga lagapok sa kilid lang sa ginabantayan niya nga kalanaan. May no bitabi ng mga kabungguan na pagling paglantaw di sa gwa gagtagto na tidi ng truck pulpa kaya binawon diri marikta sa balay. Nagwa sa pagpangusisa sang katapos ang Police Station 3 nga halin sa Barangay Bata, posible nawadan sang preno ang truck gani nagsagay dinhi sa idalom sang flyover antes nagbunggo sa malapit nga balay sa kilid sang dalan. Salamat nanda kay daw giting mo ang gikan sang driver man tani nga hindi man sa mano gimbunggo ito sa may kilid sang haligi sang flyover. Wala sa kabungga to sang karga niya. Wala gito kontrol mo ni dila. Giningagaw ang pilason nga driver sa ospital. Gintinguwaan naman sang tag-iya sang truck nga mahimos ang mga karga nga bugas kag makuha ang truck nga nagsablag sa dalan.